Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Chorus for Men. Iyan ni siya ni Yves Saint Laurent. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mi siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya? Klase nga pahamot. Bali, herbal nga mabulak nga may pagkasapat nga hamot. Amo na siya konsimutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have aldehydes, coriander, clary sage, artemisia, kag bergamot. Ang clary sage kag artemisia gahatag siya nga pagka-herbal nga hamot. For the mid, we have patchouli, carnation, vetiver, cinnamon, geranium, jasmine, kag orris root. Ang patchouli gahatag siya jutay nga pagkaduta nga hamot, tapos may carnation, geranium, kag jasmine, amo na siya ang mga bulak nga hamot. Kag for the base, we have civet, honey, leather, musk, oak moss, amber, tongkabin, kag vanilla. Ang civet, amo na siya ang kahatag sa iya nga pagka-animal nga hamot. Tapos may honey, nga jutay nga tamis, tapos may leather man, para may pagkapahangamot, pero jutay man. Kabay pa nga namian kamos ni nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa taso naman, bye-bye!